pag-aayogin sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News
FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Isibong orasan oras sa Pilipinas, alas 9:36. Ang oras, ang buylog na giradulong sa inyo sa kaluan sa klinika DTX 500, The Superior Antioxidant. Kag buylog man giradulong sa inyo sa kaluan sang klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kag subuman ginadulong sa inyo sa kaluan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men. Kag sang klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga maghahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulo. K5 Night Watch. Night Watch. Night Watch, June Alojado Kapulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulo. K5 Night Watch. Night Watch.
K5 Night Watch. June Alojado Kapulo K5 Night Watch. Night Watch. Oras na ton mga ka-K5. Nakalabor kita sa 41 minutos na nakaligad sa alas 9. Kaliwat may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. Mayang gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay silingaton syudad. Sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sa Lapuz, Lapas, Haro, Mandurriao, Mulo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga Banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras sa Negros Occidental, sa Clan kag Antique, sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate, lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island, kag sa kutob sa aton nga malabutan, sa aton nga pagwaragwag sa Luzon, Visayas kag Mindanao. Ay sumuman ginatamya man naton sang maayong gabi. Ato sini nga mga followers nga nagalantaw, nagasunod na diri sa aton nga pagpangalagad sa K5 News FM Iloilo 88.7 Facebook page kag sa June Kapulot News Live. Ayong gabi sa inyo tanan-tanan. Sa tanan nga mga kauturan naton sa abroad. Kumusta na kamo da? Aton nga mga ila ka mga followers ayara karon sa abroad, mayong gabi sa inyo tanan may adlaw sa inyo da. Welcome na kamo diri sa aton nga pagpangalagad sa K5 Night Watch. Tanan nga mga miyembro sang June Kapulot Fans Club International. Good evening. Sa tanan man nga mga miyembro sang K5 News FM Iloilo Fans Club International. Mayong gabi man sa inyo tanan-tanan. Welcome na diri sa pagpangalagad sa K5 Night Watch. Kinandan diri sa aton nga pagpangalagad mga K5 da magatalakay kita sang pila ka mga dalagko nga mga issue, mga top stories of the day. Sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga minute-init kag nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Kinandan mangin kaupon man naton karon nga mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. Kang tanan sa ilang maratipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Pod naton karon sa patrol. Sa K5 Jenny Kauyuna, aton nga piloto, the same as usual. Sa K5 Jason Talaro. Tang kaupon man naton karon ng iban pagid nga mga balita kang information nagikan sa iban pa naton nga mga K5 reporters. Nagikan naman sa Iloilo Provincial Capital with K5 Alex Escalante. Ito man, mga balita, mga informasyon nagikan man sa K5 Kim Kaluyo. And of course, mga natipon man ng mga balita, mga informasyon nagikan sa K5 Karen Badilla. Sa Kinandan, mga pilaman karon ka mga balita nasyonal kag international. Mga dalagko nga mga balita nasyonal kag international. Mga K5 aton man nga paon mga informasyon nagikan na sa K5 Tani Punay ikan sa aton nga news center with K5 Aliera Joy Api. Kinandan upo naton diri sa technical side K5 Andre La Pastura. Ako naman yung K5 June Alojado Kapulo. Welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Sunday, July 27, 2025. Kapit sa 27 na kita subong edisyon diri sa ato siling nga pagpangalagad. Kamusta na nga aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamatida? Kamusta na kamo? Kamusta nang inyong gabi subong mga K5, no? Kamusta na kamo da? Ayos lang. Patamyaw si Paribiboy Kadis da sa may barangay East Baluarte. Nga lang ko nagraging ring akong cellphone kay
Nag-miss call gid sa abi guro way kumakita iya bala nga kwanaw iya nga mensahe. Ay pare Biboy Kadis da may gabi lang. Sa barangay East Baluarte. Kabaligyan na sa mga second hand nga mga salakyan. Kasi gusto nyo nagpakal sa mga second hand nga mga salakyan nga ang mga salakyan ginabaligya ya second hand pero daw brand nyo. Kag hindi ni saya hindi ni saya chupi nga klase sang tao. Hindi sayang matutuod nga klase sang negosyante nga wala pang chupi bla. Share ka mo da siya, lagaw ka mo siya daw ara kuno iya nga opisina. Ara dang iya nga pwesto nga car display sa may barangay Balabago. Kaki 5. Pare Biboy Kadis, may gabi da pare. Kaya sa may barangay East Baluarte. Tato sini nga papanagan mga ka-K5. Ano karon mga pila ka mga dalagko nga mga balita ka informasyon, mga headlines, kay mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi. Dili sa ato sini nga pangalagad mga ka-K5, Dili kita karon sa aton nga mga headlines sa mga balita lokal. Mag-amay ginpang luthang sa may banwa sang Dumangas. Anong motibo, anong rason nga pinangtiro ining mag-amay mga ka-K5 kira sa area sang banwa sang Dumangas. Standby ka mo kaya ato na karon nga plasta diri sa ato sining nga pagpangalagad. Samtang sa aton pa nga mga headlines, masobra 50,000 ka mga individual ang nakabaton sang doxycycline gikan kuno sa Iloilo City Health Office. Kag may isa ka series bus nga nakabunggo sa poste sa banwa sang Saraga. Kag ang klase kuno sa kag opisina sa Iloilo City back to normal na. Malipot nga sigilanon ti why na holiday, why na why na cancellation sang mga klase kag sang opisina sa ato sini nga gobyerno government offices sa syudad sang Iloilo. Back to normal na kuno. Samtang ICPS 7 Iloilo City Police Station 7 may kopya na sang CCTV sa lugar kung sa diin ginbuno patay ang isa ka bouncer sa city proper. So, nagkaon man lang kuno to aros kaldo, nagahalin sa duty sa iya sinang ginadutihan, ginaubrahan mga ka-K5 dira sa may Smallville area sa distrito sang Mandurriao. Nagabot dira sa may area sang barangay San Felix. Nayara dira mga ka-K5 nga baligyaan sang aros kaldo. So, naghapit man to sa siguro ginutom ka obra niya. Naghapit man lang kuno to sa may barangay San Felix ka magkaon sang aros kaldo. Matabuan man mayara nga sa kagrupo sang mga babae kag mga lalaki na nagkaon man kuno sang aros kaldo sa sining nga lugar na nagkadto man dira may gamay nga mga pagbinaisay nga nagluntad ilayon nga binbuno ini mga ka-K5 ang ining biktima nga bouncer sang sining lalaki nga upod sa mga grupo sa mga kababainhan nga ara dira sa may nagkaon man sa may aros kalduhan sa may barangay San Felix sa may distrito sang city proper lapit sa may UP blada mga ka-K5 igindala pa sa ospital ang bouncer ng biktima mga ka-K5 pwede pagka tabo sang kaagahon pero pag alas 6 ang aga ideklarar ngayon siya mga ka-K5 ang napatay. So may mga CCTV footage na nakuha nga to sininga kag na-secure ang aton nga mga pulis agod mahibaluan kag makuha kung ano gibala ang mga natutuod nga natabo kag kung paano natabo ining insidente kag makilala ining mga suspect. Kay after mga ka-K5 nga natabo ining insidente ang suspect nagsakay sa motorsiklo kag magharuthot palagyo. Samtang ang duwa naman niya sini ka mga kaupdanan tatlo man lang sila mong ang duwa niya kay sini ka mga kaupdanan naglakat-lakat siya maghayon-hayon nga daw sa wala lang sa may natabo. Sabay pa nga ma-identify ini itsura sa sining mga suspect. Labi na gid ang tagkamot sa pagbuno patay sa sining biktima para nga natagan masang hustisyang kamatayon sa sining biktima mga ka-K5. Wala mabalan. Ini siya mga ka-K5 ya kanami pa sa iya nga trabaho to. Nagkaon man lang aros kaldo.
Way sa kabalo nga mo na itong tiyempo nga katapusan sang iya sini nga pag kakita sang kalibutan sang kalibutan. Kaya ini siya mga kakifab ya matangla nagali sang bariri. Way kaga-expectar mga kakifab nga mo na matabo si mo. Hindi bla? Salang sang kagamay-gamay lang nga mga kagamay na klase mga kakifab sang mga diferensya. Katabo ya, gulpi lang madulaan kay mo sang kabuhi, papatay kay mo. Istoryahan taman na karon diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Samtang sa iban pa inaton nga mga balita, sa iban pa nga mga headlines. Probinsya sang Iloilo luyag nga wala na sang pumuluyo nga mag-start kuno sa mga natumod nga mga danger zones. Ano ni nga mga danger zones ang mga ara dira nga makita naton halos kalabanan mga puluyan nga ina. Ara nakapamtang, nakabutang sa mga kilid sang pangpang sang suba. Tapos may ara man nga ara sa idalom sang mga bukid nga sa diin prone sa ginatawag naton nga landslide area. Ang iban ara sa mga kilid sang dalan. Mga ka-K5 nga sa dalom sang bukid. Amo ni nga mga lugar mga ka-K5 na halos nga mga ma-identify natin iba na sa kilid sang dagat ng mga ara bala sa coastal area mga ka-K5 So daw mo nang halos kalabanan sa mga ginatawag naton nga inang ginatawag naton nga mga danger zones. So ginaprikorahan na ini kag ginatingwaan na ini sang provincial government nga maubos ini sila tanan pangkakas kag masaylo sa mga lugar sa diin ini sila ang naga-star nga mangin talunsay nga imo sila nga pagtulog bala ngayon ang pag-abot bala sa tiyempo nga tig-urulan bala way kagaulo aligmat nga sila mo basi bala dugay-dugay kakatulog ka diretso tulog mo inatampukan ka nagili kaduta tapos dugay-dugay kakatulog kay mo kulpi lang pagbugtaw mo tingala ka balay mo aranas tunga dagat ay kay naanod na imo balay sang baha. So, amo ni nga mga lugar mga ka-K5 kagamo ni siya nga klase sang mga pamaagi nga dapat nga hatagan na sang pagtamod sa ato sini nga gobyerno. At ang gobyerno naton sa probinsya amo na yang ilang nga gina-target diri sa aton si Iloilo City kay linaway pa di sila sa mga projects may ara nga i-denounce ang projects. Kaya tungod nga ang project iya sang kontrapartido. Di ko mo kaya ang project iya sang kontrapartido. Mga ka-K5, kinanglan na papanaugan sang cease and desist order. Kahit siyempre, nga mga projects, ibasol kaya mo nang gabangdanan sang kung nga nagbaha-baha kuno. Inabala ang wala sa ginatawag nga pagtuon sa insakto, mapagwa ka lang sa statement ko, ang gwa sa imo sina, kamango-mango si imo. Ang gwa mo sina nga daw pareho na blang nga daw pulok-pulok kablang nga way kapagani nakahimo sa ginatawag nga project study way mo anay gintunan sang maayo tapos pulok-pulukan mo kagambalon nga di pa kakas na pauntato na ibang tubo na ang kwarta nga ina mga ka-K5 kwarta na sang gobyerno kwarta sang pumuluyo gingamit sina sa nga mga projects. Wala pa gani siyang matunan kung bala amugid ang ginhalinan. Pamangkuton mo da mga pumuluyo, mga ka-K5 sa may area sang barangay Tagbak kag sang barangay Punta Tala, barangay Balantang. Pamangkuton mo mga pumuluyo kung bala ano ang ginhalinan, kung bala ano gid ang rason nga agabaha. Iyambal sa mga pumuluyo. Sang una pa nga daan gabaha na nada. Tapos pag ulang gani ng project na do mga sing nagligad lang na sa niya do mga anom pa man nagbulan ng project na. Kaya pero sa una pa lang daan wala pang project na gabaha naman na nga daan. Maluyo mismo mga ka-K5 ang makahambal sina. Ote, tawa bala. Istoryahan tara karon mga ka-K5 diri sa ato sini nga pagpangalaga. Kaya diri kita sa aton sini nga mga balita nasyonal, headline sa balita nasyonal. Ang balita nasyonal, mga ka-K5, 300,000 pesos kuno nga balor sang ticket na baligya sa boxing for a cause sang PNP. Tapos,
16 milyon ang natipon para sa mga apektado sang kalamidad. Ang 16 milyon nga ini, donation ini, halin sa mga private nga mga personalidad kung sino nga mga tao, mga kakifag nga nag-donate sa PNP para gamiton kuno ini sa sining boxing for a cause nga gin panghangkat kaging preparahan ni PNP Chief General Nicolas Torre III. Mga kakifag, samtang si PNP Chief General Nicolas Torres III in-announce nga winner by default. Nagkadto siya to sa may Rizal Coliseum, mga ka-K5, kay mabaksing siya. Ako mo nakasuksok sa gloves mo, tapos akas babaw sang ring. Na daw, kwan blaw, na daw itsura, daw tingkuling, tapos babaw blaw. Tapos perti pang kadlaw ya kay nga winner saya kuno by default mo. Hindi kayo mo kita sa naman daw binuang, no? Pero isa na mo pa na may kwan, may ara man nga kaayuhan nga nahatag, hindi bla? Namakon mo 16 milyones ipanghatag to sa mga kwan, sa mga nasalanta sang bagyo. Tapos may 300 mil pa nga income pagin. Ang 300 mil mga ka-K5 idugang pa ito panghatag sa mga nasalanta sa bagyo. Mga ka-K5. So kwan siya, gin-announce siya nga winner by default. Ang mga kakwan, grabe ba? Nagmulo boxing siya to, nang sinusumbag sa babaw sang ring, damo tawag lantaw. Labanan siguro mga pamilya sa mga pulis nagbakal guro ticket labanan sa to mga naintuan bla ni Nicolas Torres. Kung mayo ko hindi kay mo ilintuon makadto ka to imo ya bala mo nagid nga ang ila to nga kwan nga boxing kun ang Pacquiao Barrios nga boxing kay 500 kun ang Barrios Pacquiao nga boxing ang iya nga hatol hindi bala draw no hindi bala kay 500 draw iniya ang boxing for a cause ni Torre versus Duterte ang ila niya drawing hindi niya kay draw drawing. Now anong natabo nga wala kakadto si Kwan, way kakadto si Basti Duterte? Ang hambal permiro ni Basti Duterte, siling niya, wala ta kasi niya ginhangkat siya nga Kwan, nga matapungulayan niya, way ko hangkat si mo mo nang hambal ya permiro. Tapos ang uli, siling niya akon lang ya, yan namin siling niya matapungulay lang tayo, way kaya hangkat si mo yung hangkaton taga-tapungulayan. Yan namin si mo siya tapungulon. Yan namin siya tapungulon niya. Dugay na ko siya niya way ka tapungol siya niya sang unggoy mo. Now karon, natabo mga ka-K5, may statement subong si Basti Duterte. Si Mayor Basti Duterte sang Banma o syudad sang Davao. Kundi naglakat siya sa Hong Kong. Nagpa-Hong Kong siya sang nagligad nga Domingo mga ka-K5 mo. Kay may importante to siya. Ario, siling mga ka-K5 ni Basti Duterte mo ni ay ang hambalya. Ano ang hambalya kag anong response niya? Sa hambal kag sa pag-announce. Grabe, may official referee gali, no? Dito, no? So karon, may ara mga ka-K5 nga response si Basti Duterte, si Mayor Basti Duterte. Si Bastian Basti Duterte sang Davao City. May ara siya nga announcement kag response sa hambal kag sa sining pagpanghangkat ni PNP Chief General inang Nicolas Torre III nga kundi gindeklara na sa nga winner by default. Sa niya din niya ano ang iya nga kwan, anong response subong ni Mayor Basti Duterte? Ano mati ka mo pamatian ta
kung ano ang response ni Mayor Basti Duterte, mga ka-K5. Ipabati ko sa inyo kung anong yang ambal, kung ano yang nga response ni kay winner by default kuno si Ture mong, no? Kari nga ambal ni Mayor Basti Duterte parang batiano sa mga tagpalamate. Laban-laban madayon gid ni kung parang nitan nga kadto ni General Ture, mga ka-K5. Ari mga ka-K5 si Mayor Basti Duterte. Ayo Sunday, nakoy lakaw. Sa mangka. May ano ako, it's a family day. It's a family day. Gusto mo, puntahan kita, walang kamera, suntukan tayo, walang gloves. Bakit ba kailangan mo ng ano? Masyado ka mang masubis. But I cannot be there sa Sunday. I have other things to do. Pero Tuesday, available na ako. Tuesday, Wednesday, but not Sunday. Tuesday, Wednesday, or any other day. Kaya, I think mas okay para sa'yo kasi mas may oras ka pa para mag-ensayo. Kasi medyo yung pagsuntok mo, pag-job mo, nakababa ka agad yung kamay mo, kailangan nakadepensa yan sa mukha mo. Pag-job mo, balik ka agad sa mukha, ha? So, konting advice lang, mag-ensayo ka. Kung hindi lang ni nila, boss, laban-laban ka, kuha mo nga, utoy-utoy kadlaw. Ano klase ka utok imo ni man? Ka K5, no? Nahilig sa kamera, mo ni mo to. Ano plano ka nga magsunod sa yapak ni Bato de la Rosa nga madlagan ka senador sa 2028 mo na? Mo na gapasyubis kasbong. Mga ka K5, kamatya ko daw, mugin man ang nga tuyo. Kuno abi, boxing for ako. Tapos pangbala, pangbula mga nasalanta sa Bagyo. Presidente mo, trabaho na sa mga presidente, trabaho na sa tanan-tanan ng mga public officials. Ang imo nga trabaho daw lusol-lusol gani ka trabaho kag ubos sa mga drug lord sa bilog nga Pilipinas nga yun di patula niyo. Tapos agi kay mo ka boxing. Tapos gabubo ang ulan, jogging kay mo yan. Ano lang abi kro lantaw sa mga kabataan si mo magamo kanang suspin pitchip ka pa naman. Tani bla ko ng rangko, bla nag-ara ka sa nubo-nubo gawang nga mga rank and file kada okay lang ba siya ati. Belandap ni hamakon mo pin pitchip kay mo sus Maria Huni sila pakahuyan mo imo taga Iloilo naman. Dugo mo taga Tigbawan pa naman kag taga Dumangas.
Maria ihunis ti garapon ni Santisima man ni klase. No? So mga ka-K5, one time mo yung taga-apin ni si kay Basti Duterte. Ato sinilantaw si Basti, abi do si ambog man niyo. O, parihom lang ni sila. Kubra ka pulo panghangkat, anay kay gin patulan, kwan saya, inang Singapore saya. Sa bro makahangkat-hangkat tong isa, anay karoy patulan ka, pa Singapore ka. Oh, tigulit parihom na sila nga daw mga hambog. Mga ka-K5. Oh, ambal ni Basti Duterte, siling niya, hindi lang Domingo niya, gusto mo sa niya Martes, niya katuan na kada. Niya gusto mo niya tapungulaitan niya, wala na lang gloves bla. Tapos wala na kamera. Hindi man na matabo, siguro nga way kamera kay 500. Mga kuan kamumong mga panawag sini sa inyo, mga public figures kamo. Lalabot nga public figures na, public official gani. O, hindi bla kay 500. Siyempre katutok kamera sa inyo. Public figure gani ko nga hindi ko public official. Oh, ni Black K500. Ang kalimbawa sa ako na mo man among public figure man. So, public figure gani ko nga hindi ko public official. Di kamo mga public official pa. Hindi man na pwede nga wala sang kamera gatutok sa inyo da. Kapin pa ikahangkatanay ka mo. Apro ko na ko kay Basti Duterte, ining ginambal yung Martes ni, tuturo niya ni. Kaya kung hindi ni matutuod ang Martes nga ni, kag kung like for example, kadton abi ni PNP Chief General inang Nicolas Torre. Kag paghambal abi ni PNP Chief Torre nga sila nga, sige, Martes, yan dito takitay sa mo to. Pag pumadto si Basti Duterte, ining sigurado gid. Bahala na da, basta ma-absent ko anay. Makadtugi ko to yan. Ang ari abi why kasiguruhan kay 500 mo? Why kasiguruhan mo siling ko labalaban hindi madayon ang Pacquiao Barrios nga hampang to sa nagligan nga boxing match. Hindi blood draw, no? Siling ko ining ilan niya sa Domingo ni labalaban drawing ni. Ti drawing gid. Mga ka-K5, damo man tao tulos palibot, naglantaw mo. Ibang sa ringside pa. Pero galing, balaan nyo naman nga si Basti Duterte ato saya sa Singapore. Tanaw-tanatos din ka pa sa Singapore. Tapos, makadto ka to para magpasikat. Doon naman daw, hindi kayo mo talahaon, pinpichip ka pa naman. Dapat tani, hindi bala kay 500? Nano man? Pagkadlaw-kadlaw kayo mo istaon. Tiyagan ko daw si Diwata kayo mo. Kabate ka ba ang ni Mayor Basti Duterte? Sila niya, ano ganun liwat to? Suliton. Taro, matiin nyo, suliton, taliwat ang hambal mga ka-K5 ni Mayor Basti Duterte. Ari-ari hambal ni Mayor Basti Duterte. Matian, taliwat, ari-ari. Suliton ta, ha? Ayaw, Sunday. Nakulakaw. Sa mangka. May ano ako. It's a family day. It's a family day. Gusto mo, puntahan kita, walang kamera, suntukan tayo, walang gloves. Bakit ba kailangan mo ng ano? Masyado ka mang masubis. But I cannot be there sa Sunday. I have other things to do. Pero Tuesday, available na ako. Tuesday, Wednesday, but not Sunday. Tuesday, Wednesday, or any other day. Kaya, I think mas okay para sa'yo kasi mas may oras ka pa para mag-ensayo. Kasi medyo yung pagsuntok mo, pag jab mo, nakababa ka agad yung kamay mo, kailangan nakadepensa yan sa mukha mo. Pag jab mo, balik ka agad sa mukha, ha? So, konting advice lang, mag-ensayo ka. Inatudluan pa sa gali ni Basti. Sus, kahuluya. Pinpichip ka pa naman, di ba? May-ari ni sila nga martial arts sa inang, ano pa no sila gani? Martial art course, no? Sa kahit police ka mong, no? May martial art course ni sila. May ara gani nga sa martial art nila ni tanan mong may dumog, may sumbaganay,
may karate, may judo, may arnis, hindi Black K500. Tapos kinatudluan pa baste, oh. Pakita bing iya nga kwan, iya nga training ang K500 baby ipakita tabi ang pag-training giman bla kun tuod giman nga kada sumbag ya. Pag sumbag ya mo na pakita tabi ipakita ato be. Nang pagsumbag bala dapat magsumbag ka kung boksidor ka, kung di gamon ang kamot mo, ano mustra. Gamon ang kamot mo, ga plastar ka. Pag sumbag mo no, balik luwat mo no, cover mong para nga pag return niya sa imo, pag kuha niya bala pagbalos siya. Away gid man tuod, no? Pag sumbag ya way gabalik tuod sa kasbaba. Delikado, matumpilak ni sa isa lang kaigo, matiyag. Ara gyud magalitodo sa training la tawag laga training siya, sumbag la sa nga sumbag, pero ang kamot ya, mga ka-K5 boy tuod gabalik sa babaw, ti mga sipakyaw kontra mo, isa lang ka uppercut nga ay isa lang ka inang uppercut nga sa babaw maagi. Hindi may hara nga uppercut nga muna. Ang sumbag nga muna, mga alihop lang nga sumbag nga muna, alaba sakam na iya nga pipingig, tumbalay. Liwat, naro, lantan siya niya. Gintudluan siya ni Basti Duterte. Yan ni Basti. Ya training ka. Ya chimpo mo na maka-training ka pag iliwat. Ya tapos siya lang tababla. Ya magsumbag ka. Ibalik mo liwat siya niya cover ang imo kamot mo na. Kay kung hindi mo pag i-cover ang kamot mo, migo ka siya sa kontra mo. Kay may retaliation namong pagsumbag mo, dapat balik cover liwat. Kay kung hindi ka mag-cover, laban-laban, balusan ka gulpi, sakam ka dyan. Boksidor man ko ba? Mga K5, ay, si Basti lang to, magsumbag saan, kamot yung cover na yung balik, iyaya, why? Sadyani, painiton tani. Kabay pa sa Martes niti ano na lang ni? Ano may tsansa sa Martes? Sadyani, araw no si Basti kung magsumbag sa tuod, gabalik na yung kamot niya sa babaw, Ang iyaya ni Kwan, ni Nicolas, why pa aras lalo mo na, why daw. Sadyani. Ano sinyo sa aton nga mga kauturan dati dayonon tanan ako na mabulig ko baligya ticket kung hindi gani ako mabakal mo ko ticket ng kadaan napabuking ko ringside. Pila for example abi ticket abi butang tab bisan mga taga bisan mag 5,000 pa kay 500. Mautang ko sa kay boss, sa kay Doc Ramel. Boss pula manay ko 5,000 kay malantaw ko. Pa-booking ko. Bakal na ko daan ticket ringside. Madala ko na yung cellphone kay ma-coverage ko na yun. Total insindihan nila niligay noon man nga si Ture, taga diri sa aton, si PNP Chief, taga diri sa aton, taga Tigbawa, ng iyang tatay, taga Dumanga siya nanay. Tapos, si Basti Duterte, Bisaya man Bisaya man, sindihan niya man hambal ang halambalanon ta. Kay may kahawig ang halambalanon sa hiligay nun, kag sang Cebuano, sa Bisaya, o hindi Black K5 Andre? Hindi ka na covertan, aramay kaya, mga kabyanon, nagsumbag si Basti, naigo si Nicolas, pero wala matumba, nagbalos, sinakam si Basti sa tiyan na punod. Pero nagbalos pa yan. Perte! Taon tabi mga kautor. Tapos, siling ni Christine Gardosel, siya mag-push up sir si Ture. Sala pa, Sir John, kita nyo mag-push up siya. Dimirit na sa military, ang iyang tail gabi ka. Pagkitaam na itong push up sa Black K5 Andre. Ito na push up ya. Ang iyang tail gagakwan, ang iyang tail na gabi ka, tapos galayod. Huwag gatiso iyang buli. Ako na ginasiling ba nga PNP Chief kapag katapos kahuluya sa imo ginahimo, blah. Na hindi insakto, hindi proper, blah, kwan.
Sa push-up lang mga ka-K5, magkita mo hindi insakto yung posture. Ang posture ya, postura ya, hindi insakto yung push-up. Oh? Kita kagi mata training sa mga amo na. Tapos Maria Yunes masyado kulayo. Oo, natablaw na. Gabi ka, tiil ya, tapos galayo do. Do pa matyaga ka, nagapait ang haso. O, hindi na proper posture, mag-push up nga mo, no? Dapat ang iya sila nga tiil, ha? Naka-close na, ha? Tapos, ang iyang buli, dapat nag-ulbo na. O hindi, Blacky 5, Andre, nag-ulbo dapat buli ya. Walang tawab lang. Kung mo pinpitchip ka, mo ka na mag-push up. Kung mamatyaga, kung na may nga tungtungan, kayo mo babae na. Ay, kalaan! Masa iya nga ilbo lang tawa bla? Ay iya nga siko bla? Gati ko dapat nakakwa na Ay hindi bla kay 5 Andre? Layo. Pinpichip ka mo ka na push up. Ay, kung si Sweet Shell Duterte niya dogin alboranas mo naman. Ay kalain. Hindi nugay ka mo Ay, nugay nyo ko lang ulangon pinpichip na bla. Ay, tawon ta base kung kapangikay ka mo, base bla kung dugay-dugay, kibot ka mo, base bla kung magtumpilak si Basti siyaw. Ay, bla. Boy, pala ka mo na, basta kaya ako yan, Nicolas Turi, Nicolas Turi, kuya. Taga Iloilo na saya. Naman lang kung mag-apin to sa taga Davao kay taga Iloilo kuwakon. Sa taga Iloilo kuya. Tore! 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 Base ay bladon ka mo da. Ako ni joke lang niya, hindi ni Kwana. I'm sorry kay PNP Chief Nicolas Torre. Sir, I'm sorry medyo joke lang namon niya. Kaya kami gapang buli Joke lang si Rabon, basi bla kun ngakit kasamon kag pagpuli mo si Lilo, pangitam sa niya si John Kapulot pangitabi na. Kay papos apunta na. Kalabot niya may push up na, may squat pa. Ay, kalain! Sadya! Pero akong mabato, may kusera. Man nga Ay, wae, kumanako niya gainom ko ako niya sang klinika DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw. Lalabot siya na may D3 bio pa. Kinyo na bala ka mo da. Silingon, kayang-kaya ko yung mag-push up, kag kayang-kaya ko pa mag-squat. Ga-basketball, gani ko ako niya kalasman na. Kayang-kaya ko pa na yan. Pa na sa akon yung mga kayang-kaya na. Mga training na. Agi man ta sa una 3 hour training arang kaya. Kamu pa kagid ako sa bukid ba? Ay, hindi bla. Pero ang importante, dapat makainom ka sang DTX 500 kag may TC. Aring mambal ko sa inyo, kung sino sa ilang adwa ni PNP Chief General Nicolas Torre III kag ni Mayor Basti Duterte, kung sino sa ilang adwa ang mag-inom sang klinika DTX 500 kag may TC before sang ila nga boxing match for a cause, no? Kay 500, amo ang madaog. Sigurado ko, man nga makatilaw ka, antioxidant nga daan ng klinika DTX 500, no? Antioxidant, super, hindi lang kay antioxidant nga ordinary, kundi superior antioxidant. No? Mga free radicals, mga tanan-tanan, nga mga hilo sa lawas, ginapamatay ka ginapagwa sang klinika DTX 500. Tapos, ang may TC naman, ginatawag siya nga the immune system booster. Kung
immune system booster, mga kabyanan, no, mga ka-K5, pag once nga makainom ka sini, super antioxidant plus immune system booster, i-partner mo sila nga duha, amat siya kung ka pisik lawas mo kung magbaksing ka, na ano mo lang sobra ka pa kay Manny Pacquiao kung sa kay inang Casimiro man. O hindi ba? Mga Pinoy, mga boksidor na, perti ka mga pagsik, ka mga kwan, ka mga bakod sing lawas, ka mga kusog pa. Kita nyo si Manny Pacquiao, 46 years old, kontra 30 years old, yung taya niya pa matumba si Barrios. O hindi ba? So munang kwan, kung sino sila nga dua, mag-inom sinisang Klinika DTX 500 kag may tise, laban-laban siya ang may ara sang superiority. May posibilidad nga ma-overcome ya dasig ang iya nga kontra. Sino sila nga dua de? Abe, pinpichep. Damo na sa Manila. Biligyado. May mga klinika de alternatibo medisinan Wellness Center das Manila. Bisan sa mga butika da sa Manila, may aran na baligyada. Tanan nga mga butika, sikat nga mga butika, kag hindi sikat nga butika, may baligya, mga ka-K5, sang Klinika DTX 500 kag may TC. Sinom ka muna! Para makabato ka mo! Maria Huones, tigarapon ni Santissima, mga ka-K5, kaya ako niya, ako makapasiguro sa inyo, nga, antes ko na-introduce sa inyo, ineng Klinika DTX 500 kag may TC, ginainom ko na niya daan. Kita nyo, halin sang una, sang gaprograma ko sa radyo, galiwat ba lang akong itsura, until now mo mangyapon, galawig, nagadamo lang akong edad. Sa Martes, mga ka-K5, madugang naman edad ko. Damo-damo na nag-greet sa akon sang birthday ko. Yun ko hindi pa. Sa ginadalian nyo sila ko akong edad man. Sa Martes pa kuya. Madugang naman doon edad ko sa Martes. Maria Huones, tigarapon sa Santissima. Ang lawas, amuman gyapon. Why paglubad, wala pagbago. Bangod sang Klinika DTX 500 kag may TC nga adlaw-adlaw naton nga ginainom. Kontra sa tanan nga mga pamalatian, nagapabakod sa aton nga lawas, kag wala labot sina ang sigurado naton nga ang aton nga lawas mga ka-K5 magapabilin nga healthy. Amo na siya ang Klinika DTX 500 kag may TC, dapat food supplement nga dapat ninyo nga parison kag adlaw-adlawon. Mintras wala pa kamo balatian, proteksyonin nyo na daan ang lawas nyo before kamo magbalatian. Sangsa, magbalatian pa kamo kag amo pag-inom sini. Kay mabulubudlay na nagawa. Although nga maayo ka pa man, pero may tendency nga madugay pagkatama antos mo. Pero kung intact na nga daan lawas mo, pag-atake sa mga pamalatian, hindi ka na dali-dali matapikan bangod kay intact ang imong immune system, ang imong nga antibodies mga ka-K5. Masyado ka persado, masyado ka isog, kag masyado ka dunuton, tig-apat yun sang mga kagaw nga nagasulod sa atong lawas kag mga viruses. Klinika DTX 500 kag may TC, adlaw-adlaw imna ninyo, babakal ni sa tanan nga mga butika kag sa tanan nga mga klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Alas 10:24. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. The Philippines cannot yield. The Philippines cannot waver. Sa lahat ng ginagawa natin ito at mga gagawin pa, mataas ang aking kumpiyansa na malalampasan din natin ang hamon ng ating pinagdadaan. Sona ni Marcos 2025, ang ika-4 nga State of the Nation Address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bantayan sa K5
News FM Iloilo 88.7 sa maabot nga Hulyo 28, 2025 aton pamatian ang mga bag-o nga plano, mga pulisiya kag mga hinimuan sang Marcos Administration diri lang sa Zona ni Marcos. Zona ni Marcos 2025. The K5 News FM Iloilo 88.7 Special Coverage. Titibayin at palalaguin natin ang kamalayan at kaalaman ng buong bansa at titiyakin na maipapasa natin ito sa kabataan at ating susunod na mga salinlahi. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magluhod sa bago nga paglaon. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Uy, before ko na Mexico almost a decade ago. Dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dari ko na-grow. Dari ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magbiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayo sa lahat. Yes. Wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan na sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 katuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick Ulo. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malakos sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuan ang tanan ng pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagan, naging pangabuyuan ko. Salamat gid Dr. Uy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigugog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga mga kumpong, bangod wala sang bayaay, bisan, anuman nga
para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-inom sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Ramil. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Ramil. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5. Diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon nakalabor kita sa 34 minutos na nakaligad sa alas 10. Prober kita basa sa mga mensahe kag magkuha sang mga situational report. Unahon nato na yung latest weather report. Kagika sa ato sining local pag-asa. Kamusta ang sitwasyon sa ato sining probinsya be no? Labi na gid ang sitwasyon sa ato sining panahon. Sa subong nga mga tinion mga ka-K5 no. Ang balaan ta kunong latest weather report
layas na giman guro si Bagyong si Bagyong Imong, no. Ginlagas nila to. Si kundi una si Krising, si Krising uyab. Nagbulo siya, nagsunod si Dante. Ginlagas ni Dante tos Krising. Sumunod si Imong. may ano pa no sinigani, may guro ni. Naglagsan na sila to. Kambot kundi na si Imong nakalayas na ginmandris Pilipinas. Check naton karon sa piyak nga linya. Kuno naton karon si Engineer Ferds Ruben sang Pag-asa Iloilo. Engineer Ferds Ruben sa latest nga with the report. Good evening and go ahead, sir. Yes, mayong gabi sa tanan naman ito latest weather update para sa subong July 27, 2025. Southwest monsoon padayon nga nag-apekto sa aton nga pungsod kaya wala naman kita may monitor nga bagyo sa sulod sang aton nga Philippine Area of Responsibility. Kita sa Western Visayas generally fair weather kita, may araw kay sa posibilidad sa mga pag-ulan paglat panag-uob sa ibang nga partes ng rehiyon labi na gid sa subong nga kagabihon dala sang aton nga hangin habagat. Kasarangan tumabas ko nga hangin halin sa dagat na nakatundan ang mga ibabaw sa Western Visayas sa diin kasarangan tumabalod aton mga kadagatan. Temperatura naton 25 to 32 degrees centigrado. Aton nga adlaw matunod alas 6:15 sang hapon butlak ini or nagtunod kay ina alas 6:15 sang hapon mabutlak inubas alas 5:38 kaagahon. Amo naton latest weather update Lindres Pag-asa Iloilo Ferds Rubin madamagid ni salamat. Engineer Ferds. Yes, sir. Why na kita sa may nasiplatan nga LPA magluwas atong isa ka LPA nga daw why naman niya tsansang masulod rin sa aton nga atong gintawag siya nga isa ka tropical storm na nga si Crosa, no, sa international name niya. Engineer Ferds. Yes, sir. Ang ining si severe tropical storm Crosa is nubo man siya sa magsulod ni sa aton nga parline. Pag-aside sa diri sa pagyong ani wala man kita may monitor pa nga LPA or bagyo sa aton nga par. Okay. With that, Engineer Ferds Rubin, thank you so much and good evening sa liwat. Thank you, sir. Salawat. Good evening sa tanan. K5 News FM Kampiyon Report. Madayon na ning boxing kay wala na bagyo. Tapos nakatama maglupad halin sa Davao pagkatos Manila. Sa Davao pa halin niya dan si Basti. Sa aeroplano from Davao to Manila ni hapos na kay wala na bagyo. Ka mga ka-K5. Madayon na ni siguro kay sa Martes, no? Inambal na ako saran nila si Basti Duterte nga talawan mo. Sagi ka puro pangangkat yung way man tupa. Kaman, talawan ka man. Tisilin Basti niya may kinadlok siya tapungulay. Niya gusto yung gablan niya tapungulay kami. Wala gloves tapos wala kamera. Kay may pagka-showbiz ka man. K5. Teo laton ta. Ang panghangkat ni Mayor Basti Duterte sang siyudad sang Davao nga sa Martes niya gusto mo sa niya sa Martes ba guro matya ko idol gi guro ni Mayor Basti Duterte mo no kay 500 nga ituon niya gid sa akon birthday abing ila boxing nga duwan ni Tore. Chilingon dito ko ma-celebrate sa akong birthday sa sa ila baksya sa sa ring nila to. Melantaw ko sila mo. Laging to niya sa Martes o pizza 29 o. Mga ka-K5 sa buwas nga adlaw gali preparahin nyo. Hindi ka mo sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamate. Buwas no July 28, 2025 birthday man ni Ma'am Kim Kaluyo. Tapos ang akon nga birthday ko ni 29, 28 29 akon. Itingbon ko no namon handa. Siya lang mahanda sa 28. Dala na ko na. Tanan handa. Kay damo ko no to baboy sa leon. Ay mga baboy talunon to, leon to. Bisaya, dalon jadi ko no. Sa kupon niya na lang ko. Kay pizza 28 siya, pizza 29 ako. Sa kupon na lang ko ni ni K5 Kim Kaluyo. Pero pizza 28 ni, basta mga July nga mga birthday bla. May ginadugin hatagan kay pagtamod kay 500 no. July 28 mga K5 ma-deliver sa si President Ferdinand Marcos Jr.
sang iya sininga suna sa buwas. Lunes sang hapon, mga ka-K5, ang ika-87th suna sa bilog nga Pilipinas. Ika-87 na ining suna sang mga presidente, no? Si President Ferdinand Marcos Jr. mga ka-K5 mag-deliver sang iya sininga ika-87th suna of the Philippines. So gani sa aton nga mga pinalanggan nga mga tagpanamateo, preparahin nyo kag bantayan ninyo ini kay may ara nga live coverage ang K5 News FM Iloilo, no? So kinanglan kuan kamo ha. Sona ni Marcos. Sona ni Marcos 2025 K5 News FM Iloilo 88.7 Special Coverage. No? So paabutan nyo na sa buwas, no? Pag halinggi sa pag-umpisa sang pag-convene, no? Sang sang Congress, no? Kag sang Senado, diri maga-deliver si President Ferdinand Marcos Jr. sang iya sininga suna, mga ka-K5. Ano bantayan nyo na ha? Pamatian ta naman niya presidente kung ano ang iyang mga pangako kag anong mga accomplishment niya. May mga accomplishment siya, mga accomplishment niya. Kag ano naman ang mga pangako, yung plano naman para sa nabili niya nga 3 ka tuig nga pagpungko bilang presidente sang Pilipinas, mga ka-K5. Ayos, so ala sige. Sa ato sila nga pagpangalagad, mga ka-K5 ha? The Philippines cannot yield. The Philippines cannot waver. Sa lahat ng ginagawa natin ito at mga gagawin pa, mataas ang aking kumpiyansa na malalampasan din natin ang hamon ng ating pinagdadaanan. Sona ni Marcos. Sona ni Marcos 2025. Ang ika-4 nga State of the Nation Address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bantayan sa K5 News FM Iloilo 88.7 sa maabot nga Hulyo 28, 2025 aton pamatian ang mga bag-o nga plano, mga pulisiya kag mga hinimuan sang Marcos Administration. Diri lang sa Sona ni Marcos. Sona ni Marcos 2025. The K5 News FM Iloilo 88.7 Special Coverage. Titibayin at palalaguin natin ang kamalayan at kaalaman ng buong bansa at titiyakin na maipapasa natin ito sa kabataan at ating susunod na mga salinlahi. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. So mga ka-K5 amo na balantayan sa maabot nga Lunes nga adlaw, buwas nga adlaw. Nag-start ini sila daw laban-laban ara sa mga alas 3 sang hapon, no? Dira-dira na nag-start halos kalaban ang pag-deliver ni President Ferdinand Marcos Jr. sa sininga ika-4 nga suna. Pero ika-87 na ini nga suna sa bilog nga Pilipinas. Pero ang sa ka-administrasyon ni President Marcos, ika-4 na niya sininga suna, mga ka-K5. So ala sige. Ato sininga pagpangalagad, aber pasiplatan ta ng mga followers naton diri sa ato sininga pagpangalagad sa kay ikaw na lang mayong gabi, sa kay Michael Ichalar, Sir Idol John, pa shout out naman kay Banoy Noy, sa kay Wing Wing, kay Paulo, kay Buroy nga nagahampang call of duty. Base bla dugan pin call of duty mo kay hindi ka ka-duty bla sa ubra. Jan Siging Panagiton, good evening Sir John. Jo Bert Carabuena, shout out man kay Romeo Sobiri. Shout out man Ralph Dasa Luntao, Bimbang ayod push up na iya ni Tore ya parejon dapugagid. Bimbang. Sanguna, ang term sinasanguna, ana-ana, subong bimbang naman. Kay Sani Hotahero, pa-shoutout idol, Sani Hotahero, sang alta consultant sang kagugma. Kay Michael Ichalar niya, kay Turi ko idol, isa lang akon ka litro nga Alfonso, upod pa kami tagay, kay taga Iloilo man ko, ha. Sa kay John Ruel Baluran,
Villagracia, niya sa sunod ng eleksyon, ano naman sila nga padalaganan mo? Niya ikaw may gapon butuhon ko dyan, sulid kapulot kuya. Aba, dugay pa to. No? Suryan, tagaling na ako maglapit ng eleksyon. Sa kay Vicente Jose Llamas, good evening ka K5 John, si Basti, si Puti, si Turi, si Itom. Sa kay Joda Kipil Ardenyo. Mayang gabi sa kay Balan sa Kalanoy RJ, good evening man. Kay Verna Salvilla, siya niya kalainon. Kay Elebana Ibro. Shout out no sa kay Verna Salvilla, shout out kay Jojo Sidano niya. Ako isa ka putilya nga Red Horse, apusta mo. Si Suetzel Duterte niya daw gin almuranas niya aray niya dami ko gawa, dami ko tawa si imo Sir Idol John. Christine Gardose, iya elbow tadlong dapat ga-fold na kag ang breast gatupa sa floor sir. Hindi na guro kaya kay tigulang-gulang na buhari man nga. Hindi mo papasubrahe. Damo na nga po sa panay na agyan niya antes sa magsulod sa pagka-pulis. Galing kay daw si Turi daw sa ikapila na nga graduate sang PNPA si Turi man. Ang PMA subong daw ay na mga year. PMA year bla way na sang mga kuan na ubos na tanan chief PNP ang mga PMA year sang una. Subong ang nagabulos PNPA na. Kung pakilala niya, niya ang grupo sang mga sindikato nga iba. Saka lain to ya ang training kag lain to ya ang discipline sang PNP sang PMA ikumparar sa PNPA. PNPA ni daw hinaslo. Kita mo daw matiyag mo daw nag-iliskwila ang mga dungol na sa para magsindikato bla. Hindi tanan may ara gid. Daw ay balagin paagi sa husto nga proseso nga pag ano pa no sila ganiyo nga pag nga seleksyon bla kon pagpili bala sang mga dapat naton nga maging leader sa PNP bla. Ang mga PMA to sa una bilig ko sa disiplina nila to. K5 subong niya lantawas Ture kay PNPA. Husto bla na lantawan nyo bla iya nga attitude bla. Sa kay Herne Dorisada niya hindi siya PNP gali. PNPA. Sa PNPA siya ang PMA na to ya believe gusto man nga ang ila sa to ya nga kwan Philippine Military Academy bla no. Lain ang ila mga ka-K5 nga kwan nga inang training, lain ang ila attitude, lain ang ila discipline no. Kung ikumparar sa sining PNP, way makuga panghikagi pero do halos. Damo kaya sa mga kuan ng mga nag-leader nga mga nag-chief sa PNPA na nag-graduate. So, lain ikumparar sa PMA. Mga kakipay, kakuan magkamo, ka-notar magkamo sina. PMA ito sa una, maniyaga mo amo niya mga PNP chief pa. Kabati ka mo kay Ping Lacson nga nag-aamos na. Hindi ba? Pati ka mo kay Senator Ping Lacson sing siya ang PNP chief nag-amos na. Wala ay. Si Kwan ba to? Sino pa yan itong isa itong nag-suicide bla? Daw PMA year man to, hindi bla? Itong isang time bla ni President Gloria Macapagal-Arroyo, nag-suicide siya kaya hindi sa gusto nga mabalaan sa tanan-tanan kung ano to mga tinago nila to, hindi bla? Amo na sila yan. May disiplina ngin sakto bla. Kariyo lang tawa bla, lang tawa nyo bla, anong disiplina? PNP chief, kagamu-amo kasi na. Herne Dorisa, mayang gabi, sa kay Verna Salvilla niya, basti, kuya. Sino mapusta da? Si Christine Cardoso, siya mag-push up si Ture. Sala pa, Sir John, kita nyo mag-push up siya, dimerit na sa military. Si Michael Chilar, siguro sang Sir nag-vlog na lang si PNP chief, damo pa iya mga views. Ate, damo galapot na milyon gani mong. Basi amo magani guro nagpurpose siya. Si JC Matias, may gabi man, kay Verna Salvilla niya isa
isa na kasumbag ni Kapulot si Turi, tumbalay may araw-araw ka man timo, bro, sobra-sobra man imo nga pagsalig sa ako man. Nga ako yung ginabutang mo nga way man kami agahan katanay ni Turi. Ano ko man pahamak mo base kon mang mamalik ko si Turi nga si Kapulot naman pagkatuan na de ay naglain. Ay Fatima Vivian Zapico niya hindi na bagay talahaon taga Ilonggo. Utes ang so bastos dihado si Baste lantawabla itsura nila hambal ni Baste hindi siya nakabugbog ng unggoy. Ang unggoy na wala ikog hindi na unggoy gorilya na nanaya na araw-araw kamantimo no tambal ni mano-mano si Nebs Espinosa Failana ya idol John God PM kamuduhan ni Chip Tore Baksing madro ka man sa iya idol tinga naman niya labot nyo ako inyo pa inkwentron sa iya na yaman Maria Ihunis di garapon Santissima mapusta pa gani kuya pabor si iya kay Ilonggo siya. Siling ni Fatima Vivian sa Pico siling nga wala udyo ay po bati ng udyo. Si Verna Salvillania mayong gabi man Jole Alberca Gansya wala sound idol. Ito na replay ko na ginaging pabati ko na ara ng sound. Si Verna Salvillania kalabanan nag-attend military kag pamilya nila. Amo gani. Siyempre kuha na mong full support sa PNP chief. Kay Christian Gardusa niya abi ko akon lutot gabisyo wala gali udyo. Wala magali ko ng udyo kinaguro to F500. Pero ara na nagbalik ng udyo. Okay? Sa kay Geraldine Gamarcha, good evening man. Jenray Simon good evening man, shout out Verna Salvilla, shout out sa kay sino pang wala tama siya si Alan Ski Baldago. Good evening Sir John watching from Bucari Leon Bukidnon. Sa kay Fatima Vivian Zapico may gabi man John Ray Valenzuela Agostina Laudato watching from Santo Niño Sur Arivalo. Kay Herme Durisa, birigod na kontraktor. Kay Agostina Laudato niya, tani, madakpan man ako sa nagapamati sa K5 ba? Kay halin sa gabi hasta mag-aga ang akon pamati sa K5. Ang yung mga location, abi, hambal kundiin kay papangita ta sa kay K5, EJ, kay padakop ta ka. Ano gusto mo? Dalaan ka pusas kung hindi na lang. Si JC Lilibeth Roma, good evening Sir John, listening here. Pwede ka request. Pwede ka kanta sang Amazing Grace. God bless K5 News, listeners and viewers. And God bless K5 News. Thank you, Sir John. Sa na ipatukar ta na sa Kalingawan portion sang K5 News FM. Kaya may mga chimpo kita sa Kalingawan portion. O hindi gani, sa kada Sabado pamati ka. Kaya kada Sabado, puro di tanan religious music ang ginapatukar. Religious songs na di tanan-tanan ginapatukar kada Sabado. Hindi bla K5 Andre. Na, so Sabado, bilog nga adlaw pamati kadre, kay tanan nga religious songs, diri ginapatukar sa K5 News FM every Saturday. Okay? Sa kay Michael Paoya Jan, shout out. Agustina Laudato, shout out. Kay JC Lilibeth Roma, shout out. Shout out ko na sa mga taga Barotac Nuevo, Iloilo Sitio Bantod, Kabilawan Zone 4. Pa-shout out naman sa kay Buknoy, kay Banoynoy, Wingwing, Paulo, Edward. Dalhin sa kay Michael Chalar. Kay Apple Di Aptabataasan. Shout out man sa family Taasan and Hilado family sa Ongkaharo. Gamonitor sa K5 News FM Iloilo. Halin sa Tubungan, no? Kay Apple Taasan. And sa mga grupo sang Mocor and Three Wheels Company, no? Sa kay especially kay Bing Lotero Tan, kasi kay William Tan,
Mayong gabi. Sakay Oriel Alexis Mendoza, pa-shoutout kay Lance De Leonio, ka K5 tag-iya ka Uluwakan sa Dumangas. Aba? Sakay Jilionel Glory, mayang gabi ka K5 John, watching from Barangay Agkukuk, Tapaz, Gapis. Sakay Harvey Hisana Dulutan, shoutout kay Lance De Leonio. Sakay Arman Bakuguay, good evening man. Shoutout man sakay Franz Austin Paras. Birthday subong, I love you ka K5 cutie sa imo. Super cutie sa imo. Kalin kay Oriel Alexis Mendoza. Kay Hernie Dorisa, good evening, pamati ko di sa Takas Haro. Kay Emilita Montelibano Gonzales, good evening Idol John, watching from Paranaque City. Kay Iyaz Zelbon, happy birthday Sir John, God bless. Sakwan pa sa Martes pa ng birthday ko. Anyway, gina-advance nyo nga akon nga greeting sa akon. Thank you gid, no? Pero sa Martes pa, sa Martes, timing gina akon magboxing si akon dayonon, gid kakon batuan abi, no? Ikasa abi ni Kwan, ni PNP Chief Ture, ang panghangkat ni Baste, nga sa Martes, dayonon ang boxing. Basta wala lang galing kuno kamera, kag wala lang wala lang gloves. Sakay Micaela Cercado, good evening. Okay, sakay Tony Di Olila. Mayong gabi kay Fabian, shout out sakay Tonton dire sa Concepcion. From Isabela, Kawayan City. Kay Fatima Lagarto Zapico Masiro, good evening, shout out. Kay Rosemary Zarcino, shout out. May Sally Cortuna, shout out man. Kay Norbert Alejo, good evening, watching from Bacolod. Bengs PSG, Noibet Alejo. Kay sino pa? Ria Capanas, good evening. Mga ihada ko, may gabi kay Idma Likinya kag sa iban pagid. Ayos, wala sige. Sa ato sini nga pagpangalagad mga ka K5. Ang mga balita ngayon batian, ang buylog na nga gradulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Subong naguntat ng ulan pero gadamo pagyapon ng lamok. Kag daw halos damo na sa mga nagkalabiktima mga ka-K5 sang dengue diri sa aton sa syudad sa Iloilo kag sa iba sa probinsya sa Iloilo man so gani ilikawan nato ng dengue kag iban pagid nga mga klase sa mga pamaratian, sipon nila natubot rang kaso, ilabi na ang ginatawag naton nga mga viral and bacterial infections mga ka-K5. Gamit kita sa Klinika D3 Bio. Kay ang Klinika D3 Bio, isa ini ka superfood supplement kag ginhimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil. Kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga mga natural antimicrobial properties. Ilabi na gid mga ka-K5 kontra sa mga virus katulad sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio, ginahimo ini sang aton nga lawas into monoglycerides. Kag isa na diring ginahimo ang ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin mga ka-K5 no, nga halin sa D3 Bio, consider ni siya nga pinaka-epektibo kag pinaka-makusog nga natural microbial sa ato siling nga palibot. Pinapanami man sa D3 Bio, pinagi sa MCT, no? Kon medium chain triglycerides ang absorption sa pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ti ang vitamin K, hindi balabalaan nyo naman no? Sana siya ka-fat soluble vitamin, no? Nga nagapugong sa sobrang nga bleeding o pagdugo, no? Kon nadingge ka. Ginapanami masang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig proseso sa ginatawag nga proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agud malikaw ang lawas naton sa bleeding kung ikaw na impiktar na sang dengue. So tinduan takon ang aton nga ugsaran para hindi pagbalayan sang lamok nga nagadala sang dengue virus. Kinanglan likawan naton mag-stock sang tubig nga wala taklob. Sa ato sini nga mga balay, kag importante mag D3 Bio the superfood supplement apang
para nga layo kita sa dengue. Kung gusto nyo nga mag-ayo, magklinika D3 Bio. Ang oras in punto 11:00. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, The Philippines cannot yield. The Philippines cannot waver. Sa lahat ng ginagawa natin ito at mga gagawin pa, mataas ang aking kumpiyansa na malalampasan din natin ang hamon ng ating pinagdadaan. Sona ni Marcos 2025, ang ika-4 nga State of the Nation Address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bantayan sa K5 News FM Iloilo 88.7 sa maabot nga Hulyo 28, 2025 aton pamatian ang mga bag-o nga plano, mga pulisiya kag mga hinimuan sang Marcos Administration diri lang sa Sona ni Marcos. Sona ni Marcos 2025, the K5 News FM Iloilo 88.7 Special Coverage. Titibayin at palalaguin natin ang kamalayan at kaalaman ng buong bansa at titiyakin na maipapasa natin ito sa kabataan at ating susunod na mga salinlahi. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh. Hindi ako ka. Ano? Wala na ba? Tabos ako na. Luha ito ako. Sabi man ang pasko. Ngayon na kada ano ni. Sadya ko kanina kabato na ako ni. Tawag ko, happy birthday. Sana malala ko na pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos.
Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat ko sa inyong tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5 Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras aton karon nakalabor kita sa inang 8 minutos na nakaligad sa alas 11. Sa sini nga mga tinion, check naton ang iban pa nga mga balita na kang informasyon sang ato sini nga patrol. Upod kita una sa kay K5 Jenny Kauyuna. Nga pila na karon ka mga natipon nga mga balita kag information nagikan sa ato sini nga patrol. Kung kita kag situation report anay sa mga dali sa sitwasyon sa palibot sang syudad. And after that ang mga detalye na sa mga balita nagikan sa ato sini nga mga reporters with K5 Jenny Kauyuna. K5 Jenny sa kampiyon nga report. Standby! K5 News FM. Kampiyon Report. Yes, K5 June, mayong gabigid no sa mayong gabi. Yes, K5 June, mayong gabigid sa imo. Abi ko birthday mo subong. Hindi pa abansi abing iban ko nga mga friends abansi. Oo, 29 K5 June. Oo. Abi ko nag-celebrate ka nga, why kami na-imbitar. Waay pa, abansi lang to nga celebration ni Atty. Dan Cartagena kag ni Kaiser Hadulos. Kabalo ka, ang birthday na mga tatlo nga sinundanay. Ang birthday ni Atty. Dan Cartagena, July 21. Ang birthday ni Kaiser Hadulos, July 22.
Tapos akon July 29 tingin-tingob namon nga tatlo amon birthday kwan nang celebrate sang makadali sa tunga-tunga ginbutang pizza 27. Tunga-tunga imutan. Mayo man nga ni kay K5 June na para triple celebration. Oo, so tinggob ng mga tatlo ti why man abis K5 Kim dapat upod si K5 team Kim to kay siyang the only lady sa amon nga tatlo. Si boss ka kay K5 Kim kay K5 June. Oo, ti gin pangako yan to sa akon nga buwas itingob yang birthday celebration sa kupo niya ko kuno buwas. Para nga sa pizza 29 malantaw na lang tabuksing ni Basti kag ni Ture. Muna kay K5 June no, kay hamba mo di ba kagina kay Police General Torre mapusta. Oo Kung magdaog si Sir Torre, mapahanda kagidya ka K5 June. Oo mapatumba ko baka. Pagkatapos patumba siya patindugon na maliwat. Tumbahon lang gali. O, tumbahon mo lang. Pagtumba patindugon liwat. Pero K5 June. Oo. Oo. Pero K5 June, hindi tayo ka K5 June magsugot. Hindi tayo ka celebrate ang birthday mo sa 29. Ti sakop na ganit ni K5 Kim kay damo to sa kuno mga baboy nga Bisaya tuhanin sa Leon. Ice cream na dag K5 June. Ice cream ka ate pwede ice cream bila ka lata gusto mo. Isa ka buho. Isa ka buho nang dako ang isa ka buho na pila mo lang na kayang-kaya na. Ako na yung K5 June. Si K5 Kim bahala. Kay boss mandaan kay K5 June, last day naman sa katon ng mga interns. Tingin-tingob na lang. Si triple celebration maniya gali boss, birthday ni K5 Kim. Birthday mo nga celebration kada katon nga nga pa farewell party sa ton nga mga K5 interns sa K5 June. Ate mayogid amo na ning tsansa nga makakadto naman ko di sa istasyon sa adlaw. Preparar gid kamo di basta gini makadto ko prepara kamo kay pertis ako nga kadamo pagkaunon. Preparar gini K5 June boss na adlaw libre ang panyaga. Libre kay K5 Kim. Libre ang panyaga boss. Di ano mangibitar ta sa bilog nga taga syudad sa Iloilo mga pila na di kabilo mga 600,000 plus kita di sa syudad sa Iloilo mo. Ako kay K5 Kim, K5 June na lang kanya-kanya na lang sila nga celebrate sila mga puluyan. Pwede man na makadto ka mo di bring your own baon Lunch, hindi ka K5 June sa lunch. Dala ka mo sa inyo nga balon kung magkadto magkamo di ma-celebrate kita with K5 Kim. Pero dala ka mo balon nyo para hindi ka mo magutuman. Moged. Kanya-kanya dala sang panyaga kasi sa Yes, dala ka mo mga backlunch nyo. Kung daw takaan ka mo, sa kupo nyo kami. Moged. Kung may surusubra yung sudaan nyo, dalaon nyo. Yes. Dalaon nyo na. Kay Drita kaunon. Mabudol tayo kaya kasi Pag John. Yes. Te ano na si K5 Kim ano naman 18 na siya, 17 19. 22 na ka K5 June I believe si K5 Kim or 23. 22. Or 23. 23. Sa kalawig-lawig pa sobra pa sa pilo sa edad ko. Damo ba kay K5 June nga asin ang ginhanglan ni K5 Kim nga kaunon. Damo asin kaga bitsin niya ginamos. Bugas. Pero at least sa edad nga 23, at least ara na sa 22, at least ara na sa dako ng iya responsibilidad nga nauyatan sa patag sang media industry.
amugid ka K5 June. We salute gid no ati ka K5 Kim ka K5 June being our chief of reporter and our responsibilities na naka light on her shoulders ka K5 June. Tomorrow as we celebrate K5 Kim's birthday, daton nga 600,000 ka mga residentes sa Iloilo City. Prayers is enough sa K5 June para kay K5 Kim sa safety kag strength sa K5 Kim nga mapadayon ang iyang responsibilidad sa K5 June. Kuan na ni sa ang pila gani ka bilog aton mga intern de? More or less sa K5 June 15. 15 ka bilog? Ate, mga 15 ka bilog ni siguro nang malalaman dugo siguro sang baid kadila sinisang 15 bilog. Napang baid jagin man dila sinitanan napataliwis siya wala. Siling ko napataliwis siya nagid man ang dila sang tanan-tanan nga mga intern ta na pang baid yan ani. Kay K5 Kim ba K5 June, baid na batak na batak ka K5 June, babad na babad dire sa baha mo. Amo nang mayo. At least nga paghalin nila diribla may mga kuan man sila, may mga experience pa sila nga natun-an bala. Kabagambar nga niya ba niya K5 June si PM tao. Padiwal ko niya tawa dila ko law taliwis no. Baris doon na K5 June, baris. Araw na tawagin baid ni kuan no K5 Kim no. Sige. Tanda kamusta sitwasyon sa buong syudad ta? K5 June, aton diri nga sitwasyon sa aton nga palibotang syudad K5 June, matawhay na ang aton nga mga dalanon sa K5 June, no? Kaina nagtupa ang medyo mamulog na ulan sa K5 June, pero dapat lang gid naglabay lang gid sa K5 June, wala gani mga 5 minutes ang ulan-ulan, dugin basta lang ang aton nga mga dalanon sa K5 June. Kag kung magtangra kita sa K5 June sa aton nga kalangitan, makita mo nga madamol ang mga panganod sa K5 June o kung clouds wala gid sa indication sa mga bituon o kung bulan kay 5 June pakita lamang nga posible magtupa naman kay 5 June ang pag-ulan-ulan diri sa Iloilo City kay 5 June. In terms of traffic naman kay 5 June, pasado na alas 11 kay 5 June, mostly sa makita naton mga single nga mga motor, mga private vehicles kay 5 June, mga nagabiyahe nga tricycle, malaka na lang kay 5 June ang mga nagabiyahe nga mga PUVs naton kay 5 June o kung ining mga public utility vehicles naton. Usually ang makita naton di na kay 5 June na ang mga nagabiyahe na lang Laganas Highway, Haru City o kay 5 June. Ang mga 24 hours di ba kay 5 June naton nga mga PUVs kay 5 June. Pero makita naton na kay 5 June dito sa may Haro Plaza, madamo pa sa gyapon ang naga-walking-walking, nagalagaw-lagaw kung tambay-tambay kay 5 June. Diri sa Iloilo City kay 5 June, nag-announce si Mayor Isa Tranias nga back to normal na kay 5 June ang operasyon. Kumbaga, balik ka trabaho na, balik klase na kay 5 June, halin sa kindergarten, tugtog sa college kay 5 June. No? Ini matapos sa kay 5 June nga nagtupa ang pag-ulan kag pagbaha diri sa Iloilo City, which is nasuspend ang aton nga pag-obra kag pag-eskwela sa pila ka adlaw kay 5 June. So tomorrow, Monday, since nga back to normal operation na diri sa Iloilo City, lauman naton kay 5 June no, nga mabugat naman ang dalan or mabugat naman ang trapiko kay 5 June. For example ni sa nalikdan nga semana kay 5 June, madamo sang complaints kita nga nabaton nga baw super kay 5 June ang kahinay sang dalagan sang trapiko, especially sa area sang La Paz kay 5 June nagharo going city proper. So sa mga may aga pa nga duty parehos ka to kay 5 June as 8 sang aga, di mas burubugtaw kita sang mas aga pa kay 5 June kaya uman gid ang light to moderate nga dalagan sang trapiko kay 5 June. Okay. So at least Mayo na no. So balik klase boss. Balik opisina boss. Ang tanan-tanan. Kay wala naman kita low pressure area, why naman kita bagyo kay si bagyong Krising ginsunod ni bagyong Dante kag nasunod man si bagyong Emong. Ang love triangle sang tatlo ka mga bagyo naghalit sa mga baha kag mga landslide diri sa
probinsya kag sa bilog nga Pilipinas. Wa kunami sang love triangle sa mga dungol nila nagba. Amo na Dinalahig pa ta nila yaw. Amo na ka kay Farjon nga do grabe gid nga madlos sa hangin. Grabe gid ang pagbuo sang ulan. Kay nag-ano gali kay Farjon, my love triangle gali kay Christine, kay Dante, kag kay Imong. Nan. Mo na nga dapat ang imo hindi ka gin magkuan-kuan sang love triangle, dapat stick to one. Kay kabudlay sang love triangle, ga bagyong agi. Grabe ka kay Farjon, grabe ng epekto sa love triangle. Minsan lang kay Farjon, sila ka mga linibo, ka mga individual ang apektado ka kay Farjon. Sobra ka madlos, kahangin ni Imong kang ni Dante, mapamatudaan lang ya pagpalanggaan nila kay Trising. Pila ka mga balay ang nagkaguba sa Western Visayas. Diri sa Iloilo alone kay Farjon 20 nakapanimalay, how much more sa iban pa nga mga probinsya kay Farjon, no? May iban nga nalapaw na ulo ang baha, may landslide, may ano pa kay Farjon, may nagkaguba ang karsada. Kadelikado kay Farjon ang love triangle nga ginatawag. Okay. Sige. So diri kita sa mga detalye na sa mga balita nga natipon naton kay 5 Jenny, go ahead. Oo, una kita kay Farjon sa police report kay Farjon, no, didto kaina sa may Banwa sang Dumangas kay Farjon ang mag-amay ang gintiro kay Farjon. Pilason si Samuel Adelantar kay Farjon 51 anyos matapos nga gintiro kay Farjon sang suspect na si Gary Sustento sa barangay Sulangan, Dumangas kay Farjon. Sunod sa investigasyon sang Dumangas Municipal Police Station kay Farjon, pasado alauna sang hapon sang natabo ang pagpanglutahan kay Farjon sa diin ginsulod sang suspect ang puluyan sining biktima kagilayon nga gintiro ang biktima kay Farjon kay nakaagom sang apila sa iyang tiyan kay Farjon. Matapos sa gintiro sang suspect ang biktima, gintiro man ni kay Farjon ang anak ni Samuel kay Farjon na si Angel Adelantara, 21 anyos sa kay Farjon na samtang nagahirihigda kay Farjon sa idalom sang kahoy, apang maswerte nga wala na igo kay Farjon kaga nakapalagyo. Sunod sa investigasyon sang Dumangas MPS kay Farjon, daan nga helikoptanon ang motibo sang pagpaniro sining suspect kay Farjon. Sa diin ila na diskobrehan kay Farjon na santalikdan nga mga binulan. May report ng gali kay Farjon sa barangay na ang biktima nga si Samuel Adelantara gintayaan ni kay Farjon sang postil aton nga suspect na si Gary Sustento. Rason siguro kay Farjon nga dugay ang pagprocess sang barangay or ano kay Farjon na kinabutang niya sa iya kamot kay Farjon ang pagkuha sang hustisya. Rason nga ginsulong na gito kay Farjon sa ila balay ka gintiro kay Farjon. So right now kay Farjon ang suspect ang nakapalagyo kag padayon naman ang hot pursuit operations ng Dumangas sa MPS sa kay Farjon. Gindala naman kay Farjon ang amay sa hospital para sa nagakaigo nga pagbulong kag disidido naman kay Farjon nga magpasaka sang kaso ang pamilya Adelantara sining suspect kay Farjon. So posible nga magapakatubang ini siya kay Farjon sang attempted murder kag frustrated murder kay Farjon. Ang bata ning nadalahi sa pagtiro, babae ni? Yes, sa kay Farjon, si Angel Adelantara, 21 anyos sa kay Farjon. Hindi nang igo sang bata ang babae ni? I mean, maswerte siya kay Farjon, wala siya na igo. Kay during that time, dito siya sa may puno sang paho, nagahilay-hilay sa may ilang floating bed kay Farjon. May umang kay Farjon, pagtiro sa suspect, nakalikaw siya bilang kay Farjon, muna nga wala na igo. Kagilayon nga nalagyo kay Farjon. Ate, mayon. So, ang ining amay, inang pila siya, hindi man kuangid, hindi man lubhagid, kag kamusta ang sitwasyon sang amay? Actually, kay Farjon, ang ama, yara na sa may, una-una, gindala siya sa may hospital sa Dumangas, pero ginrefer din siya kay Farjon sa isa ka hospital sa may Iloilo City. I-check na lang kay Farjon kung diin hospital. Siya gindala kay Farjon. Isa man lang kapilas nga na iyan na kay Farjon sa tiyan nga portion kay Farjon. Kag online last nga interview kay Farjon, ginabulong naman siya kay Farjon. Okay.
On the other hand naman, tigina ka K5 June, no, mga pasado, alas 8 sang hapon, or sang gabi rather ka K5 June, nakabunggo ang isa ka series bus dito ka K5 June sa may poste, sa may plaza sang Banwa sang Zaraga ka K5 June. Sa aton pagpanalawso ka K5 June, no, sa Zaraga Municipal Police Station ka K5 June, nautod ni ang spindle ka K5 June sa series bus sa K5 June dito sa may Banwa sa Zaraga. So delivery or ginhungod na lang sa K5 June nga gin bunggo sa poste sang driver ang series bus sa K5 June agud nga magpundo na nagmakalikaw pa K5 June sa mas grabe nga insidente. So mayo na ka K5 June nagamay naman ang impact sa natabo, wala man sa may natilasan sa mga pasahero. Ito naman kidilog iya pasahero, safe man ang iyang konduktor ka K5 June. Gilayo naman na girespondihan sa aton nga MDRRMO sa Zaraga kada may ara man sa K5 June sang staff sa Balacartan sa K5 June nga nagresponde sa didto nga area ka K5 June. So gamay lang man nga aksidente, luckily ka K5 June. And diri naman niya ka K5 June sa Iloilo City. Na-mention naton kaina nga back to normal na ang operasyon diri sa Iloilo City. May klase na kag may opisina na sa tanan nga government agencies, public and private, kag amuman ang mga eskwelahan diri ka K5 June sa Iloilo City. And on the other hand, K5 June na matandaan naton nga sa nalikdan ang Iloilo City Health Office nagapanagtag ni Black K5 June sa doxycycline or prophylaxis sa K5 June para sa leptospirosis. Kung ubog ikaw ka K5 June sa tuwing baha, ginahatagan ka sa CHO sang bulong ka K5 June. So 50,000 individuals sa K5 June ang nakabaton sining bulong sa K5 June. Kay matandaan naton nga diri sa Iloilo City more or less 90 ka mga barangay ka K5 June ang ginbaha sa pitalikdan nga semana ka K5 June. So right now matapos ang pagpanalasa ni Christine, ni Dante, kag ni Imong ka K5 June, nakapuli naman niya ang aton nga mga yara sa katin 4,000 ka mga pamilya nga evacuees sa K5 June. Sa aton nga mga, rather 1,000 plus na mga families sa K5 June nga yara sa evacuation center. Kag yara naman sa K5 June, no, aton nga mga evacuation center napasiraduhan naman sa K5 June. Kag wala man sa may na-record nga major incident gate nga nagluntad diri ka K5 June kadungan sa nga epekto sang habagat kay K5 June sa nalikdan nga semana. Okay. Sige ka K5 June, ini nga balita ang giadulong sa inyo sa DTX Cafe Mix. Nakakape ka na naka-detox ka pa. Report nangikan sa patrol. Kaupod si K5 Jason Talaron. Ako naman si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita sa Bisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ang mga balita ngayon na batan mga ka-K5 ang buylog man nga ginadulong na sa inyo sa kaluan sang klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kini nga matinaw ni check na nato ang dugang pa nga mga balita nagikan naman kay ka-K5 Alex Escalante. Ay kang tanan sini sa report nga ang probinsya sang Iloilo luyag nga wala na sang pumuluyo nga mag-star sa mga natumod nga mga danger zones. Yari mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Alex Escalante. K5 News FM. Kampiyon Report. Luyag sang Iloilo Provincial Government nga wala na sa mga pumuluyo nga mag-istar sa mga danger zones nga natumod sa Iloilo Province. Suno kay Iloilo Governor Arthur Daffester Jr., isa sa mga ginatinguan sang lokal nga panguluhan, amo nga wala na sang mga ginarescue nga mga pumuluyo tion sang kalamidad. Bangod nga ini ang nagakahulugan nga nakapangaman sang husto kag nakahanda ang probinsya sa mga kasubong nga mga sirkumstansya. Dugang pa sa gobernador agud nga malabot ang target nga wala nasang may mga ginarescue nga mga pumuluyo sa tion sang kalamidad. Isa sa sabat amo ang paghalin sa mga pumuluyo nga naga-istar sa mga natumod kag matumod pa nga mga danger zones. Angot diri apisar ini bag-o nga programa kag nagakinahanglan sang dako nga kwarta tinguan sang gobernador sunod sa iya nga ini ang matigayon bangod nga nagakinahanglan sang long-term solution. Ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sang Klinika D3 Bio. Klinika D3
bayo himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga saranggid makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. 4 ka tuig nga pagdulong sang kampiyon nga balita, 4 ka tuig nga paghatag sang kampiyon nga serbisyo publiko. Ako si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Katapusan naton nga mga balita, lokal mga ka-K5, ICPS 7, Iloilo Police Station 7. May kopya na sang CCTV sa lugar kung sa diin ginbuno patay isa ka bouncer sa city proper. Yan ang mga detalye sa balita upod kita kay ka-K5 Karen Badilla. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 June, mayara na sang kopya sang CCTV ang Iloilo City Police Station 7 kung sa diin makita ang pagbuno patay sa bouncer dito sa may barangay San Felix City proper alas 3:26 ang kaagahon Hulyo 26. Ginkilala ang victim K5 June nga si Delphine Donito, 25 anyos kag residente man sang nasambit nga lugar. Kag sa interview naton kay Police Captain Michael Tuburan, ang hepe sang Police Station 7, ginpahayag sini nga ila pa ipa-enhance ang CCTV agod nga mas maklaruhan pagid ang plate number sang motorsiklo sang suspect nga wala pa makilalaan tubtob subong K5 June. Kag based diri sa investigation suno sa kay Captain Tuburan nga halin ni sa Smallville Complex ang victim kag naghapit lang sa kalan-an sa tabok sang Iloilo Doctors Hospital agod ya nga magkaon antes magpauli sa ilang puloy-an K5 June. Nag-abot man ni ang 3 ka persona nga ginalakipan sang suspect, isa pagid ka lalaki kag isa man ka babayi K5 June. Kag makit-an sa CCTV suno sa kay Captain Tuburan nga nagbaisay pa ni ang suspect kag ang biktima kung sa diin ginula sang suspect ang aros kaldo sa biktima ka K5 June kag hinali lang nga ginbuno sa tiyan. Kag sa duga pagid nga investigation suno sa kay Captain Tuburan nga tiway man ni kontra ang victim K5 June kag hindi man sini kakilala ang suspect suno sa iya nga pamilya. Kag sa karon padayon ang investigation sang Police Station 7 sa kung ano ang motibo sa pagbuno patay sa bouncer K5 June. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee ini nga nagahatag sa maayong benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients, kaangay sang ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Ini si K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Mayara pa kita sang report impormasyon nagikan sa birthday girl para buwas nga adlaw upod kita sa K5 Kim Kaluyo. Ikang tanan sa sini report na apektuhan nga pamilya bangod sa epekto sang habagat sa Western Visayas, yara na sa masubra 80,000. Yan mga detalye sa mabalita upod kita kay K5 Kim Kaluyo. K5 Kim sa kampiyon nga report. Standby! K5 News FM. Kampiyon Report. K5 June nakabalag sang 84,601 tanan ka mga pamilya sa Western Visayas ang naapektuhan sang iring habagat nga ginbabaskog sa sunod-sunod nga mga bagyo as of July 26. Base sa data sang Office of the Civil Defense o kuning's OCD Region 6, yara sa 6,277 ka pamilya ang naapektuhan sa Aklan, 28,291 sa Antique, 4,894 sa Capiz, 41,199 sa Iloilo, kag 3,940 naman ang halin sa probinsya sang Guimaras. Ini ang ginabugusan sang 318,508 ka mga individual nagikan sa 858 tanan ka mga kabaranggayan sa Rion 6. Samtang ang iban sa mga apektado ang nagapabilin sa mga evacuation centers pero mayorya subong ang nakabalik na o kanamat-amat na nga nakabalik sa ilatag sa kabanga puloyan.
Kag ini nga balita ang inadong sa inyo sang D3 Bio. And of course mga ka-K5 no, ini ang bulong sa trangkaso sipon hilanat kag iban pagid nga sakit, ilabi na subong nga tig-ululan mga ka-K5. Sarang mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Amil Itang Uy. 4 ka tuig nga pagdulong sang kampiyon nga balita, 4 ka tuig nga serbisyo publiko. Ini si ka-K5 Kim Montaño Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalinghawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Tiyempo na sa inugpahuway, tiyempo na sinugtulog, pero sa mga lalaki, sa mga mag-asawada, hindi pa magtulog, ang mga bata, tulog na, pero kamuway pagkakatulog, hala na sa iban, ano matabo, kung kaysa may luntad nga linog sa sulod siyang balay, pero kung hindi maglinog, kaya medyo pigado si Manoy, paimnanas ang Extend Food Supplement for Men. Ang Extend Food Supplement for Men, mga ka-K5, ayo para sa tanan-tanan nato yung makauturan sa mga mahilig, ang mga kalalakinhan dira. Si misis mo, daw pirmi lang bitin si mo, ay kapoy pirmi sa trabaho, hindi na makabato, hindi na makahatag sang imo sining obligasyon kay misis. Mag-inom ka na sang Extend Food Supplement for Men para nga pirmi lang si misis nagayuhom sa kada adlaw-adlaw. Extend Food Supplement for Men, bakla sa mga butika, malapit sa mga lugar, produkto sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Balik kita tiyempo diri sa ato siling nga pagpangalagad. Sa ngalan sa bilong nga pwersa sang K5 News FM Iloilo, 4 ka tuig nga pagdulong sang kampiyon nga balita, 4 ka tuig nga paghatag sang kampiyon nga serbisyo publiko. Ako naman yung ka-K5 June Aluhado Kapurot para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon